Sa number 2, duga nga duha ka kaso sang COVID-19 Delta variant ang na-detect sa Bacolod. Samtang apat ka mga close contacts ang damlag pa COVID-19 Delta variant sa syudad ang nagpositibo man sa virus. May report si Nico Delfin. Isa ka 3 katuig nga bata nga lalaki kag 63 anyos nga babayi. Lunsay mga taga-barangay Mansilingan ang dugang nga kaso ng COVID-19 Delta variant sa Bacolod. Inisandig sa report ng Philippine Genome Center suno kay M. Ang, Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center. Samtang apat sa mga close contacts ng duha ka mga naunang kaso ng COVID-19 Delta variant sa syudad ang nagpositibo sa COVID-19. Ang duha ka mga menor de edad nga anak sang 32 anyos nga iloy nga nagpositibo sa COVID-19 Delta variant ang yara na sa isolation facility matapos magpositibo sa COVID-19. Negatibo naman ang resulta sang pagriswab sang ila iloy nga nagabusong nga nagupod sa ila sa isolation facility. Ang ila tupad balay nga lalaki sa barangay Sumag nga nalakip sa contact tracing ang nagpositibo man sa COVID-19 suno kay M. Ang. Na suspect nga Delta man sila kay based on the results ng ila nga PCR test, higher than 30 ang ila cycle threshold. So to qualify for genome sequencing, dapat ang cycle threshold is below 30. So ining mga paryente ni kag close contacts ni sang aton nga duha ka cases, fortunately taas ang ila nga cycle threshold. Liwat naman nga nagpositibo sa virus ang 71 anyos nga lalaki nga taga Barangay Banago nga among nahauna nga kaso sa COVID-19 Delta variant sa Bacolod. Ang isa siya mga close contact ang nagpositibo man sa virus. Hindi na ni sila infectious, although this is 71-year-old nagpositive siya gyapon, but which is normal sa mga post-COVID patients. Kung i-test mo na sila by PCR, may ara gina tendency nga ang iba naga-positive gyapon kay may remnants of the virus that can still be detected by the PCR machine. Hulyo 15 sang una nga nagpositibo sa COVID-19 ang RT-PCR test ng 71 anyos nga lalaki. Hulyo 19 naman nagwang swab test result sang 32 anyos nga babayi nga positibo siya sa virus. Ang ilatag sa ka mga puluyan liwat nga ginpaidalom sa surgical lockdown. Suno kay ang magluwas sa duha ka mga kaso ng COVID-19 Delta variant, may 8 pa ka mga ginakabig variants of interest nga padayon niya gina-monitor sang EOC upod sa Department of Health 6. No need to panic. The 2 cases are under control. The EOC is closely monitoring ang iban pagid nga mga cases which could possibly qualify for sequencing. At the same time, we are awaiting the results of kay 169 specimens ang ipadala sa PGC. Ang syudad sa Bacolod ang napaidalom sa General Community Quarantine with Heightened Restrictions tubtob Agosto 31 sandig sa executive order sang alkalde. Pinaagi diri padayon nga ipatuman ang hugot nga border kag travel restrictions, pagpaiway sa mass gatherings, leisure travel agud mapahaganhagan ang kahangawa nga tuga sang COVID-19 Delta variant. Nico Delfin para sa DGCast Negros.